Ginabuyagyag ni Senadora Amy Marcos nga natala nga i-appoint sa mga adlaw bilang bagong Ombudsman si Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla. Hugot naman nga ginkondenar sang senadora ang posibilidad sang appointment nga sunod sa iya klaro nga ehemplo sang padayon nga pagguba sa mga institusyon nga dapat kuntani tag pangapin sang hustisya. Matandaan nga una na nagsumite si Marcos ang reklamo bato kay Remulla may kang tanan sa kontrobersyal nga pag-turnover kay ni Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Apang ini nga reklamo ang ginbasura sang Office of the Ombudsman. Ginpahayag pa sa senadora nga ginaaligar nga ginpilit ni Remulla si Acting Ombudsman Dante Vargas nga ibasura nga reklamo bagay nga ginkwestiyon niya bilang isa ka klaro nga pagsawsaw sa ehekutibo sa isa ka independent nga talatapan. Kasunod sa sinigaiso nagpasaka man sang separado nga reklamo si Davao City Acting Mayor Baste Duterte bato kay Remulla kag iban pa nga mga opisyal sa gobyerno kag kapulisan may kang tanan sa kontrobersal nga pag-aresto sa anay presidente. Lakip sa mga kaso nga ginpasaka among kidnapping, arbitrary detention, qualified direct assault, expulsion kag usurpation of judicial functions.